Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upots atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Las 5:08 na Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong hapon naman. Mga ka-aksyon naton, 29 dias na lang Pasko na. 36 kaadlaw naman antes ang tuig 2021. Akon ay tuig 2021 ang panibago naman nga pagpahangkat sa aton tanan. Yari kita sa Nobyembre 26 tuig 2020 katapusan ng Huwebes sa ika-11 nga bulan sa tuig 2020. Inyo kaksyon-aksyon na Marlon Hirobaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nanong mga balita nga dapat naton pagtutukan una kita sa bahin sa nga balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Maka pamag-an balatyagon nga sa isang nga balita good news sa Bacolod. Masobra katunga sa nga mga barangay sa Bacolod way na sa aktibo nga kaso sang COVID-19. Sa numero nga istorya maka-aksyon, 31 out of 61. Duwa kasi manaw kon 14 dias nga wala na sang kaso ining 31 ka barangay. Masobra sa katunga kadamoon sa nga barangay sa Bacolod. Nga aman masobra sa katunga. Bangod ang sunad sa nga Bacolod, mayara sang 61 taran ka mga kabarangayan. Ang katunga sang 61 pilagani kung it-iron maka-aksyon sa numero kundi 30 kag tunga no 30 and a half. Di kay 31 ka barangay kundi sobras tunga di ba? Mayo ini nga sa isang development maka-aksyon hudyat na malainik o kon basihan nga dapat naging man panubo-nubuan ang quarantine status sunod sa Bacolod pagabot sa bulan sang Disyembre. Kung aton panilagan mga aksyon, di daw laban-laban man nga mangin masadya kag madinuagon ang selebrasyon sang Pasko sa syudad. Bisan pa maginapatuman sa gihapon nga limitasyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang operasyon sang CCTV camera kang implementasyon sang flood control nga programa sa Bacolod. Ginalauman nga mag-aumpisa na sa ikaduwa nga simana sang bulan sang Disyembre. Ang CCTV camera nako gining mabulig. Una ba sa pagsolbar sang krimen, kag sa paghibalo sang matudtuod nga mga gakatabo, ilabi na ining aksidente sa dalanon. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkidibas sa rin nga mga balita sa bahin sang lokal? Ang gobyerno sang binalbagan may panawagan o sino man nga tao nga nagbisita
sa haya sa nga nagtaliwan nga vice-alkalde nga si Gavaran sa November 14. Tandaan nyo ng pitsa November 14. Kung sino man ang nagbisita sa inyong nga tao sa haya sa nataliwan nga si Vice Mayor Gavaran, ginaayo kamo sa lokal nga panguluhan sa Bidalbagan na kung pwede makareport kamo, makapabalo kamo sa local health authorities sa lugar kung barangay nga inyo ginaistaran. Anong rason diri maka-aksyon? Bangod may COVID-19 positive nga tawo sa Banwa, amo isang katapusan nga nagpositibo, nagdugang sa kadamon sang kaso, ika-150 na nga COVID positive sa Banwa sang Bidalbagan. Ang travel history may angot ini sa lugar nga ginhayaan sa bangkay sang vice-alkalde. Hindi man ni malikawan no? Basta gani haya sa nagtaliwan, ilaban ng ngati opisyal sang Banwa. Sino madabay ito maglaombi? Yamo ning matabo nga may angot sa travel history sining 150 COVID positive ang ining lugar. Ang kaasakop sa sining panawagan, amo ning mga tao maka-aksyon nga nakabisita sugod alas 5 sang hapon tubdo alas 8 sang gabi sa liwat November 14. Man amo ning adlaw maka-aksyon ara pa ning haya sang bangkay sang vice-alkalde sa ila sa nga puluyan. Malawig-lawig man ang paghahaya tote siyempre damo sa mga nagbisita. Kay sang November 15, insaylo ini sa lobby sa nga munisipyo para sa public viewing. Di ang November 15 guro nga mga nagkadto sa lobby to di sakop sa panawagan eh. Magluwas lamang maka-aksyon nga sa November 14, nakabisita man siya sa haya sa puluyan sa vice-alkalde. November 15, November 15 siguro ining nag-positive. Why naman siguro makalagaw pa sa ibang lugar. Sino man nga tinuga nga punteriya sa saning panawagan sang Banwa, yara na sa inyo maka-aksyon na pagdesisyon. Langod inyo man lawas sa ulihi ang magpenitensya. Kung inyo ining baliwalaon, naluaga paniguro man lang ang lokal nga panguluhan sang Banwa sang Bidalbagan. Bangod may latest nga nagpositive nga ika-150 nga pasyente maka-aksyon. Di kamay pang wailang sang tugahon nga negatibo ang ining balita maka-aksyon. Mas maayong tumano na lang ang ining panawagan. Kaya ang tuyo sa maka-aksyon wala man sang iban, kundi para sa safety sang taran nga taga Binalbagan. Kabay pa nga ang mga naka-close contact sang ulihi nga nagpositibo, wala lang sa ginabatsyag nga malain sila sa lawas. Kagabay pa nga wala lang sa malatnan sang corona nga kagaw. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang City Field Unit sang CIDG Bacolod may bag-o nga pamuno. Nagkikita kag nagasugilanon sa kaya Mayor Bing sa New Government Center. Ang ginatawag maka-aksyon nga courtesy call sa NGC. Ang ngalan sila maka-aksyon Police Major Mark Lester E. Tiruza, newly appointed Chief of City Field Unit of CIDG Bacolod. Gina-appoint sa CIDG Bacolod nagligad nga Nobyembre 4. Nagabulos ini siya sa kaya Police Captain Ray Dian Corrales. Mas madamo-damo naman ang eksperyensya ining si E.T. Rosa maka-aksyon. Bangod antes sa Bacolod. Nagaserbe ini sa bilang Provincial Director sa CIDG Cebu. Kung CIDG Bacolod maka-aksyon, hindi sa gihapon mapanas-panas pinsar sa Bacolod doon ho. Ang binilin nga kahuyanan sadtong anay hepebla nga naarestar sa entrapment operation, dumduman nyo to. Dumduman nyo to ngalan nga Major Melvin Madrona. Damo to sang nakibot maka-aksyon, bangod siya nangin subject sa entrapment operation sa Bulangan. Ang akusasyon to maka-aksyon, extortion. Ang ginadibanda to maka-aksyon, 5,000 pesos karas mana. Weekly protection money, halin ko tag iya sang KTV bars Bacolod. Dumduman nyo maniguro Kung istorya sang CIDG Bacolod ang paghahabalan. Kabay pa ining hitabo maka-aksyon, ining sadtong hitabo
nagaserbi na mag-aksyon nga leksyon sa iban pa nga kapulisan, hindi lang sa CIDG, kag nagalaom ang syudad sa Bacolod nga sa mga bag-o nga opisyal sa kanuman nga unit sa nga PNP diri sa syudad. Ang pagsalig sa mga tao maka-aksyon hindi dapat pag-ubon. Kung mangin maayo malang ang performance kag matutuod nga pagserbisyo ang ginapakita maka-aksyon, ining palatuntunan hindi lang mamalakpak, mahatag niya sa dako nga pagdayaw sa inyo kag pag-suporta kun may aragin man sa dapat suportahan. So kudos sa mga mapisan, sa mga respetado ag hindi abusador nga mga katapos-ang otoridad. Una sa balita, una sa aksyon. 5:17 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa nagabaga naman nga balita nasyonal, trahedya na naman sa kadagatan sang Palawan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. May barko kon cargo vessel ay naglugdang samtang nagapadulong sa sudad sa nga Puerto Princesa halin siya sa Coron. Sakop tanan sang Palawan. May bayon sang Mantulali. Isla sang Mantulaling baybay sini sa banwa sang Araceli. Dili natabo ning trahedya ni. Mga naluwas nga crewmen 15 bilog dabo-dabo naman. Kaya 17 mga sakay maka-aksyon mo. May missing. Amaning subo-subong nga balita, may duha diri ang missing o kon tub-tub subong. Way pamakitaan ng ila sa nga ginamtangan akong ila sa ring lawas. Ining missing ni Kapitan kag Chief Engineer sang Lady Athenda nga barko. Siguro ining Kapitan kag Chief Engineer mga maisog ini siguro kaya ngaman. Way sila guraya una nga way nila una ginluwas sila kagulingon. Kasi nangita sila pamagi balag nga para maluwas ang iban nga mga crew nga nagasakay sila sa cargo vessel. Di missing na sila nga duwa kabay pa nga na sapmay or nagtupa lang sila sa mga lugar nga buhi gyapon, no? Kagkabay nga di ba naguyan? Maka ngayo sila sang bulig sa mga tao sa lugar nga ila sa ring na dangatan kung aragin man sila dira kamay pangaway na sa malain tabo sila. Ang isa sa gina-problema diri maka-aksyon ang rescue operation sang Palawan Coast Guard. Mamulubod lay bangon sa tuman kadalagko nga mga balod. Ang isa sa 15 maka-aksyon ka mga naluwaso. Karantayan man kaya ara subong sa critical nga kaimtangan. Ang iya sining kondisyon samtang ginatingwaan nga mabulong sa ospital. Ang ginhalinan sang sining pagkalugdang ginaimbestigahan pa sa gihapon. Una sa balita, una sa aksyon. Halin sa Palawan kadto kita gapon sa Palawan. From Palawan to Palawan, lun sa Palawan ho. Ang balita sa bahin sang nasyonal ng Taralupang doon. Damo balita nasyonal purti. Ang imahen sang kapulisan amat-amat na naman nga namantsahan. Oy. Damo gapon pulis nga naga-intra sa illegal nga aktibidad. Ano mga utok ba pinsar nila sniman? Kadalag ko na sa mga sweldo nila. Halos kada bulan may nagagwa nga ngalan sang pulis nga ginakusahan maka-aksyon sa illegal nga aktibidad o kon krimen. Ang ulihi, amaning ginakusahan nga kalakip sa kaso nga pagpatay, duman yun ang pagpatay sa isa ka abogado balas Palawan. May siyam diri ka mga sospitsado nagkaladakpan na maka-aksyon sa siyam diri isang puliso na arestar kag subong nagahaplak sila guyaho. Ang hindi mayo nga palabuto nila ay pasakaan sila sang kaso nga murder. Una sa balita, una sa aksyon. Ang abogado bala tawagin patay bla nga si Eric J. Magkamit nagligad nga November 17. Subong adlaw ang PNP nagsiling nga ang pulis ni maka-aksyon si Police Senior Master Sergeant Ariel Pareha. Wagid parehas ining si Pareha magamuni.
may parihas man guro sa iya o galing subong way palang guro matukiban bla. Senior Master Sergeant ang ranggo. Kung sa mga tawag sa unang ranggo sang pulis, arin ni siya sa SPO2 kung SPO3. Dira na ang Senior Master Sergeant. Taas na ng ranggo Abi nyo kung pila ng sweldo sa ng ranggo nga Senior Master Sergeant. Ang kada bulan sa Aksyon, sobra 34,000 pesos na ng ila sweldo kada bulan. Kaya padalabot ang mga benepisyo pagkagaiban. Okay na Iban gintraga pon si legal ng aktibidad, no? Ang siling ni May Maropa PNP Regional Director Brigadier General si Pascual Munoz. Siling ni Munoz ining pulis nga si pareha ang naga-moonlighting. Naga-sideline sa tana bilang bodyguard. Bodyguard sa isa ka nag-apelyedo Q.U. Ining si Q.U. apelyedo ini kon grupo, hindi lang mapihon apelyedo guro ni isang tao ni. Ining Q.U. ibulbado ni sa kaso sa court case angot sa land dispute. Away sa duta ni. Ining si attorney magkamit nga pinatay. Amo naman ni galing nagarepresentar, nagatiglawas piyak ang grupo. Baw, klarong-klaro, no? Medyo klaro, gid, no? Kag daw may mapag-on gid nga ebidensya, di? Tinabungos nga kaso di ang lokdohon sa ring pulis nga si pareha. Kaso kriminal, ti may kaso pa na nga administratibo. Ining si attorney magkamit, tinero ni patay sang duha ka mga tao sa Southern Palawan, banwasang nara November 17. Gasakay ni sa Aksyon sa Innova tubulang sa lakyan niya. Ang lugar tawhay ay mga panimalay. Ginbalabagan ni siya sang duha ka tao gasakay sa motorsiklo. Tinagpundo Pagpundo, inabrihan ni mga Aksyon ang portahan sa lakyan niya. Binutong ni siya. Pagbutong, suslupok. Igo sang balay ni sa attorney magkamit hapaon siya sa dalan mga Aksyon. Kunta ni makadto ni siya sa may Banwas ang Quezon dito sa Puerto Princesa sa Palawan. Una sa balita, una sa aksyon. 5:24 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sige, amo tong ato sa nga mga nagabaga, nagapanguna nga mga pangulong didalan. Dali sa inyo sa nga panatunturan. Standby ha. Antes ta kantuan ang ato sa nga observation report dala sang patrol, diri kita nay. Standby. Magkakalapit man o magkakalayo, Las 5:26, kadtuan tarang ato sa nga patrol observation report dalagan sa trapiko. Ay balaon tabi, importante ni sa nga mga inuras ko. Ang kalabanan Aksyon nagapaningguha nga makapuli temprano. Pero kung masumalang mong problema sa trapiko, katol man ulo mo ay. Sa patrol with Aksyon John Diaz. Aksyon John, mayong hapon please kamin.
Aksyon Mars, sini nga po na patrol ari kami sa area sa BS Aquino Drive. At andri makitaan sini nga po na ang padayon nga pagbungkal sa duta kag ginakay Audrey ang dalanon mismo umalin sa may Santo Niño stop mga kaaksyon padulong diri sa bahin sa barangay 3 dira-diretso ini sa may police station number 2 mga kaaksyon siniman nga po na may mga chances kun kaisa nga nagaginomon gumo na masalakyan nila binakon magdamo abi ang mga pribado kini pasay nga jeepney nga diri nagalusot sa bahin mga kaaksyon sa dalan na BS Aquino Drive. Ilabi na digta mga salakyan nga padulong dalan San Juan nga amuning lulutsan nila padulong bala sa may bahin sa barangay Granada mga kaaksyon. So nga po naman sa katunato ng pinakuling sitwasyon sa dalaga sa trapiko sa mga mayor na dalanon sa palibot sa syudad. Ang dalan Lacson sa hapon moderate heavy to heavy ang traffic situation mga kaaksyon. Ilabi na sa bahin naman sa dalan Ramos Lacson approaching dito norte nga bahin sa syudad sa Bacolod dra sa may Buri Road. Sini nga po malabalaba ang pila sa masalakyan maulabugat na dalagan sa trapiko mga kaaksyon. Moderate heavy to heavy ang traffic situation. Pero ina sa masalakyan ginamang halin diri sa sulod sa Metro Bacolod kag ang ila direksyon na padulo norte nga bahin sa syudad. Kay kun ang pila o kun ang biyahe kag ang traffic naman gikan dito sa may norte pasulod diri sa may Metro Bacolod. Sini nga po na makadakanay na ligwaran dalanon na light to moderate ginamang ang traffic situation. But silingon ang magkatuloy nga direksyon ang may nagkainlaing nga sitwasyon kung trapiko aton pagamalan. Nga aman, bangod na kaaksyon tira function man niya ang traffic lights, di ko kaysa din na ito mag-control nakadepende ina sa volume sa masalakyan nga nagalabay sa dalanon. Diri sa bahay naman sa provincial capital Laguna, paglabay sa patrol sining hapon, diri medyo nagmahingnay ang trapiko bangod ng mga salakyan nga naga-cross paliko diri sa may North Capitol Road. Kaga diri sila nagahalin sa may dalan Lacson mga kaaksyon. Bangod sila, may mga chances gid nga kinanglanon magpundo sa mga salakyan di ka norte padulong sur. Agod lamang magaan sang kaganan mga kaaksyon nga makalusot ang mga salakyan nga nagaliko. Sini nga po sa nasilingkod ng light to moderate traffic situation sa mga mismo nga lugar. Kung paliko ikaw dara sa area sang dalan Lacson o particularmente rabi sa North Capitol Drive, imo tuyo it's either padulong ka barangay Banago or dra abi sa may norte nga may syudad. Pwede ka kalusot mga kaaksyon sa dalan na Ginaldo. Agad hindi ka na dito maglabay sa San Juan kay kung sa San Juan abi dra sa may Halandon karon nga po nga dalagko ka mga truck ka nagalabay dra. Labi na mga delivery van gikan sa reclamation area nga dra na sila malusot man sa San Juan. Pero agad nga temporary malikawan ang traffic situation dra mismo sa may San Juan. Pwede ka di ka lusot sa Aguinaldo para diri ka malapos sa may BS Aquino Drive mga kaaksyon. In a shortcut, agad nga hindi ka dito maipit sa traffic situation sa kabugusan ng dalan San Juan particularmente na from area sa North Capitol Drive dalan San Juan padulong diri sa man sa dalan BS Aquino Drive San Juan mga kaaksyon. Sa sur nga bahin sang syudad sa pinakaring monitoring sa aton nga mga otoridad hindi gyud problema kung traffic situation ang aton pagambalan diri sa bahin sang Saysay Araneta. Amo gani kun hapon kay may mga bus sabi tibag ko mga salakyan mga bus mga double tire tawag naton drag na nato na nagalabay way nito may galusot but for now sa Lacson extension bugo na tay wala pa natapos ang construction ko na pagkay o mga kaaksyon gani mga salakyan diri kita na nagapinunsok sa area sang Magsaysay Araneta sa may Golden Field mga kaaksyon. Plus nagadugang ang sa trapiko pagid kay may mga salakyan gid nga nagapalusot sa Golden Field arablaring diri sa may Magsaysay ma left turn. So aton gyud advice kung ang ituyo abi mapalusot ng sa Golden Field mas maayo mga kaaksyon nga dala ka mo labay sa dalom sang flyover then ma left turn pa Magsaysay Araneta then going dito mga kaaksyon sa may Magsaysay Lacson agad nga hindi ka mo maipit sa traffic dala sa tubang sang Golden Field mga kaaksyon. So pa mo na ang pinakalusot sitwasyon ko dalaga sa trapiko aton pagabalan sa palibot sa syudad. Ano na no makita na nato nagadulom na ang aton nga palibot mga kaaksyon aton nga mga sugas dalan ginapasiga na kay Mante basta mo sila tiyempo matamat na gid man ni nagadulom ang aton nga palibot. Wala pinakasitwasyon sa palibot sa syudad ini nga dalagan sang trapiko ang sagyapon bugos man ginadulong sa inyo. So Dr. Al
report sa Bacolod Aksyon, John Diaz. Pagkukulita sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Okay, salamat gid sa lawan tayo sigida pag-acknowledge sa ato sining mga live streamers. Gabanitor sa live stream unahon ta diri sa bahin sa ato sining WhatsApp party. Ari si Kas Rodel Alfonso gabanitor, ari si Gracia Perez Babur o sa may barangay Tangob. No, salamat gid Kas Rodel Alfonso, ara si Gracia Perez Babur. Sa iban sining mga nagpadala sa mensahe, Zet Alunan. Good afternoon, Sir Marlon watching from Hong Kong. Araman si Huma Lumena. Si Heaven, nag-change ang alan niya ho. Good afternoon ko doon. Jose Mong Caltorilla, thank you. Melvin Peñafiel. Araman si Yvonne Buesher. Good afternoon, Aksyon na Sir Marlon Dan Sharing. Alex Montesa, upod sa liwat sa kahaponanon. Adlaw sang Webes. Hindi ko lang pag-mention na to Alex ang arangkada kay title na sang programa sa ibang radio station. Salamat Alex Monteza. Elvira Alison Arsiaga, mayong hapon sa taran-taran nga taga Miranda, Labinagid, sa Alison family from Manila. Salamat Alex, mayong hapon. Okay. Corey Vidaha, mayong hapon watching from Kuwait. Alex Fuentes, mayong hapon si Aksyon Marlon. Happy Thursday sa imo. Be safe. Salamat. Alex Fuentes. Rose Guevara. Hello. Si Yorb Quenyol. Good afternoon, Aksyon Radio Bacolod. Leonila Tarusan. Good PM, Aksyon Marlon. Watching live via Facebook at Barangay Alangilan. LM Muhar. Zelski Smile Sonay. Watching from Hinigaran. Lino Saison. Approve. Zen Cabales, good afternoon. Jerry Azero Jr., Aksyon Marlon, good afternoon, salamat. Kay Manong Jerry Azero, ay iban balikan daraman dugaduay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema.
Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad. Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansay ang mga kailangan. Responsable at pagbalita kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amoning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide pagpalagad kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay, bukod sa paggamit ng tubig at Ang quarantine classification sa mga ka-aksyon sa nagkalain-lain nga mga lugar sa pungsod Pilipinas, hambal ni Presidential Spokesperson Harry Roque, mabalaan, i-anonsyo sa November 30. Ano na sa holiday na sa Lunes mga ka-aksyon,
Dira tara may buluan kon balalakip ng sunod sa Bacolod. No, kabay pang sunod sa Bacolod MGCQ na, no? Amo nang pinakadubo nga quarantine classification. May nubo ang nubo ipagisan ang makakasyon naman nagdatawag ng new normal. Tibantayan tara sa November 30. Alas 5:41, Bacolod City Hall nga balita. Aksyon Radio City Hall Report. Angot sa operasyon sang CCTV camera kang implementasyon sa ding flood control program sa Bacolod sa ikaduwa nga semana sa bulan sang Disyembre mao kabay pa. Action Art ay hupon sa detalye sang balita. Action Art mayong gabi mayong hapon bes kabin. Mayroon hapon aksyon na Marlon pero dulong na gid pwede mo na mamunutan ang tao kung magdistansya sa imo kay dulong na gid ang atong nga sitwasyon, no? Pero ang balita di kaniya sa Bacolod City Hall, ginaparayag na rin ni Executive Assistant nga mo ng Cluster Head sa CDR Arimo nga si John Marie Vargas nga may second week sa December ang ila sinig gina-expect mag-umpisa na ang paggamit or operation sining mga CCTV camera nga manumduman ginpang-install sa pilang mga strategic area diri sa palibot sa Metro Bacolod. Sa diin may bilalang mga minor changes bangod mismo ang alkalde no nag-suggest nga tailon sa pilang mga location pero minimal ikon tuman kagamay action Marlon. Now may ara training subong kay di mag-o ini kag high-tech na mga CCTV camera nga ang iya siring quality maayo gid solo iya sa kay Sir John Marie Vargas may mga training pa man ang mga personnel nila nga mo ni ang mag-operate sa command center sa bulan sang Disyembre. Now kadungan man siring implementasyon sa CCTV camera sa ikaduha man nga semana magapatigayon man sa flood control program. Amo na ni pag-umpisa ng paglukso ni sang tubig. Paglukso sa tubig sa tumbalagin bakal nga previous nga manugkot tubla tigamito na sang city kay nag-survey na actually area survey si Sir John Marie Vargas sa tong Lunes ang isa lang ka masubo ng balita kaya itong ginpanghawanan Balakson Marlon during sang road clearing operation man kag ara sa kilid sa Mag-Creek Bragaristar ay nagbalalik ang iban kaya mo naman ang ngayon yung bulig man sa City Legal Office Enforcement Unit agud nga mahawanan nini para makapanaog atong amphibious excavator nga gamiton sang city para sa flood program control or flood control program sa palabuton. Yan rin parayag ni Mr. John Marie Vargas. Itrainan ng mga tao namon sa bagong set sang CCTV. Mga second week duro kay dululungan guro ning amon operations ang CCTV kay amon nga kawan sing mambulok. Aside from CCTV, so by second week in December, maumpisa man ang inyong kutkutan na sa mga kanal? Tuwa na niya, makinanan na sa naman at total tangkibigiran sa oras na manaw yun kasi mambulok ang magkakalkal na. Portion ilang kagga confirmation sa kaparayag ni Mr. John Marie Vargas. Dito tangkibigiran na rin itsura din Galing ka lutaw ni saya, hindi maglugdan sa tubig po. Kaya may bulumaruto, skilid na, nga amo na ang mga-survey, nga iya tungtungan no para nga hindi maglugtang tubig. So mangyata na ya. Kaya condition para Aksyon Marlon. Bopor, diba? O, yung operator na tawayang niya pagkakaroon, di siya pagpalason. Siling ko gani, may man, yung monitor lang sa action report sa kanang edisyon. Na mo na sa. Para updated ng driver. Ang operator, I mean. Kaya masih makatext ako ni may chance sa magdawag sa subgroup mo. Amo na ang pinakamanagap ng balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, Aksyon Artay. Kupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Alas 5:45, Mayo, subong ang yuhom ni former President GMA, Gloria Macapagal Arroyo. Agin appoint sa ni Presidente Duterte bilang advisor sa Clark Flagship Programs and Projects. Duterte si Gloriano. May ginabantayan kita nga balita, maka-aksyon, may ara naman ko
Kilala nga tao nga daw ginpapanauga naman suspensyon. Dumdum ka mo nagligad to nga sang waay pa magwa balita angot sa suspension order sa 89 to balaga ka mga barangay kapital sa Bogos nga Pilipinas. Angot sa SAP distribution, na-mention taman to. Bigla nga siling ko may ara gid mapapanaugan sa suspension. Makaligad sang duwa ka adlaw ara gid tuod ginserbihan diri sa Negros Occidental surat sa Bacolod damo-damo. Di bayari naman kita report ka na baton ho may ara kuno sa papanaugan naman sang suspension. Isa ka kilala nga tao din diri sa Bacolod kuno. Nan mo na kay ang iyalang matuman. Una sa balita, una sa aksyon. Wala mo, super mga tao to mo. Eh, no. Bantayan kayo may lupok yung balita ni daw. Suspension. Ay bang high blood di mo? Kinatake sa high blood di? Sabi na ginang ginabunot ang papanaugan suspension, ginatake ng high blood. Ari lang marekomendar ko si Moho, panyawan herbal capsule with mang. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Okay. Sa live stream, ara si Michelle Valencia Sugdun. Mayong hapon na sa Marlon, ginagreet ko lang di galit kasin ko. Ara subong sa Kuwait, si Jeneline Torres. Salamat gid. Ara si Evelyn Di Pomoseno. Mayong hapon Aksyon Marlon, keep safe. D. Dane Jonah Aksyon Mar, nakahabol pa. Siyempre, no? Si D. Dane Jonah. Flor de Liza Barillo, good evening Aksyon Marlon. Salamat gid sa inyo sa pag-monitor. Arama si Waka Waka, no? Aras to pa dya si Maninoy Carl. Si Waka Waka. Nunoy Balaba, Noy din tanoy karos gabi Noy. Si Inday Raquel Di Maala Araman, no? Nunoy Balaba dara sa may Jovix market sa Barangay Tangoba. Sa taran-taran nga mga nag-monitor da sa Jovix sa market, tunog ng Aksyon Radio Bacolod, may monitor na da ya, may karaoke na da, no? Galing sa piyak to, tunog man, daulain. Taran-taran nga pamalaklon da mga customers ang Jovix market. Man ang Jovix market ang mga sang gina-recognize nga public market, wet market sang Barangay Tango Bacolod City. Wala na sang iban pa, no? Muna ng Jovix Market. 550. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable at ang balita kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangka naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon. Lasing ko 57 balikan ta kato sa ring patrol. Ang detalye sa natipon nila sa ring balita. Pero antes na mag-aksyon, cleansing, nourishing, balancing, pinakabago, hindi ka pinaka-epektibong herbal supplement ang morning Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, nagapapakod kag nagabalanse sa mga sistema sa ato sa ning lawas. Sa mga nagapapangkot ko na din, pwede mabagkalang Evergreen Herbal Capsule. Dari sa Negros Occidental sa Barangay Subag Bacalusari, ara sa Lisatan Drugstore, sa Himamaylan, Leonor Pharmacy, sa Rizal Street, Bacalusari, Farmacia Juarez, Pontevedra, Thea Joy Pharmacy. Sa Valladolid, mabakal naman sa Mami Joy Pharmacy. Evergreen Herbal Capsule. Balikan tarang patrol na detalye sang balita na tipo ni Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, sa report please Kevin. Action man operational na karon ang isolation facility ang police station number 2 nga namtang inisa tubang mismo sa main station nila nga dra lang mismo sa sulod man sang compound. Ining isolation facility action man magaserbe nga temporaryo at custodial facility sang mga preso nga ilaman nagkladakpan sa naglain-laing nga mga operasyon nga ginapatigayon sa mga kapulisan. Una diri kay ang tabo sini nahibaluan nga ang police station number 2 tadalikdan nga mabinulan mayara dra nagpositibo nga mga preso sa ilaman mismong custodial facility. Nagpositibo sa COVID-19 kag konserin ang iban sa diri nila nga mga kapulisan nalatnan sa balatian kag madamo sa ila dira ang ginpaydalom sa quarantine. Mangod sina nagdesisyon ang Association of Barangay Council ang 12 ka mga barangay nga sakop sa police station number 2 nga magpatukod sa isolation facility para at least samtang ginaproseso pa ang tanan nga mga dokumento kangay sa mga medical clearance kag dokumento para sa pag-commit sa mga preso abi ara lang sila naka-isolate tanan kag hindi sila maimpon sa iban nga mga preso nga yara nagadaan dira nagtener sa custodial facility sa police station number 2. Ang gasto sa pagpatukod sa custodial facility ang ginadonar o kung ginhatag abi sa tanan nga mga council, barangay council, no 12 ka mga barangay council sa station number 2. According diri kay Police Captain Leo Estopa, ang station commander sa police station 2, mga yara sa 40 to 50 mil pesos lamang ang nagasto nila in cash. Gay may mga iban pagdonasyon nga material ang ginhatag para abi nga tigayon kag maplastar na dira ang ilang custodial facility sa station number 2 Aksyon Marlon. Ason Jan. Yes. Standby. En punto a las 6. Ason Jan, balik sa mo. Ali Action Mar, si Police Captain Leo Estopa. Si Sir Estopa.
Aksyon dyan? Aksyon na, Oh. pero ari ang kawahin sa pagpahayag ni Police Captain Sige. Lady Cop. Sir, isolation facility when sa na-establish. Mayong hapon, si mo aksyon dyan. Ang isolation facility ni nato, intended ni sa ato ng mga PDL or person deprived of liberty, o ato ng mga na-detain bala nga dakpan. Wala na sila nato ginasimpon sa mga preview sa mga preso. Kaya na sila nato ginabutang for isolation. Kag while nga mag-anok kita sa mga medical request naton. It's like na last time na nagka-infect ba na naton, di mga iba na preso. Kaya muna ginapa-medical sila or maka-request kita sa COVID test. Oo, sa aton nga City Health Office. Kag apan mag-commit na sila sa BGMP, muna isa sa mga requirements. Munang test para sa COVID test, ang X-ray, kaya sa medical certificate nila. Aksyon, mabatihan si Police Captain Leo Estopa, ang station commander sa Police Station number 2. Balitagikan sa patulong taglibot sa Bacolod Aksyon, John Diaz, o nasultan sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat Aksyon John, Monitor Flor de Lisa Barillo, Eli Escalera, good evening, Giovanni Duhinog, Monitor Banago Port, Bambi Serrano Defensor, mayong ganda Aksyon Marlon, Monitor kami di East Hope 3, Barangay Stefania, God bless, Defensor Family, Ramon Azero, good PM. Yaraman si Ray Edward Histopa sa ato sa nga Watch Party, Monitor Ariel Rolipa sa Barangay Tangob. Salamat, Gid! Alas 6:02 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Yaban nga balita way tabalabutan tutok sa Aksyon Firing Line. Las 7 tubdo manas 9 sang gabi with Aksyon Brian Morden. Magkasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Ako naman, Aksyon Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon